Magkaon sa husto mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration, kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man Balita una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15, kagkaroon sa ritala sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Nangabay ang BJMP sa Bacolod City sa sangguniang panlungsod nga maghimo sang ordinansa nga nagadumili sa pag-usar sang drone 100 meters halin sa jail facilities. Ini ang base sa komunikasyon nga ginpadala ni Senior Inspector Ian Carla Niaga, ang Jail Chief Inspector kag District Jail Warden sa BJMP Sandumanan. Suno kay Attorney Jairos Dohilio, ang spokesman sa BJMP Region 6, tuyo sang pangabay nga malikawan ang insidente nga usaron ang drone sa pagpasulod sa illegal nga droga sa prisuhan. Gin-ehemplo ni Dohilio ang natabo sa Davao City Jail sa tung Oktubre 18, 2021 nga nag-usar sang drone nga mayara sang shabu. Nakuha sa drone ang 25 gramos sang drugs nga nagabalor naman sang 400 pesos o kung 400,000 pesos. So no kay Dohilio, wala pa sang LGU sa Western Visayas nga nag-aproba sang siningasay sang ordinansa, pero may mga LGU nga ginakonsiderar ini. Sa iba nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Israel Salanga nga hindi magarantiya nga hindi na matapikan sang COVID-19 ang isa ka persona nga bakunado na kontra sa virus. Ini ang reaksyon ni Salanga kasunod sa desisyon nga ginhalugan ang travel restrictions para sa returning overseas Filipinos, kalakip na ang overseas Filipino workers o OFWs nga halin saging classify nga green o green countries kag kun fully vaccinated na
Wala na sa mandatory quarantine pero 3 naman kaadlaw sa mga nagikan sa yellow countries. Ginaabi-abi ni Salanggang panibagong development sa sistema sa pagpapuli sa mga returning Filipinos kay OFWs apang nangabay nga hindi magkumpiyansa tungod nagapabilin ang presensya sa COVID-19. Sa iban pa nga balita lokal, pagkabuksan sa Disyembre 1, 2021 ang Mambukal Mountain Resort para sa mga turista, lokal man o kung domestic. Sura Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, kinahanglan una nga magpabuking sa opisina nga nahamtang sa Capitol Laguna. Ginatun-an man karon ang online booking para sa kahapusan sa mga turista. Dugang pa ni Diaz, prioridad lamang ang fully vaccinated agud malayo sa problema kag safety man ang tanan. Ginahingyo man sa provincial administrator nga sundon ang health protocol kunyara na sa Mambukal. Sa madumduman, ang Mambukal ginhimo ang quarantine facility sa mga nagpositibo sa COVID-19 apang karon may 5 na lamang ka mga persona nga nagapabilin kag malapit naman ini makatapos ang ilang isolation. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:19. Amligan kag proteksyonan ng lawas pag Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahilangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa aksyon! Life Extension Vitamin D3 ang regular nga pag-supplement sang Life Extension Vitamin D3 ang may Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kuko. Sa balita, una sa aksyon! Kagaron sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita national, ipatuman na sa Pilipinas umpisa sa Nobyembre 22 ang COVID-19 alert system nga una gin-implementar sa National Capital Region. Suno kay DILG Undersecretary Okon Ipimako Densing III, umpisa sa Lunes naka-alert level system ng Pilipinas. Nagligad nga si Mana ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang implementasyon ng alert level system para ma-identify
ang restriction sa tunga sa COVID-19 pandemic. Sa idalom sa Executive Order 151, ang bag-o nga alert level system ipatuman na sa NCR sa Regions 3, 4A, 6, 7, 10 kag 11. Samtang gradual implementation naman sa Region 2, 8 kag 12 para sa Phase 2. Kag Phase 3 naman sa Region 2, 5 kag 9 sa CAR. Kag sa Phase 4 naman sa Region sa 4B, 13 kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ukon Barm. Sa lugang pangabalita national, ginapasiguro ni National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa nga may nagakaigong supply ang Pilipinas para sa booster shot sa mga healthcare workers. Suno kay Herbosa, nakatipon sa masobra 50 milyones doses sa bakuna, rason nga may kasiguruhan nga mabakunahan ang tanan nga healthcare workers. Dugang pa ni Herbosa, nagtigana ang gobyerno sang 2 ka milyon nga doses ang booster shot para sa health workers sa diin, 6 mil na ang hatagan sa bilog nga pungsod. Ginpahayag sa Commission on Elections nga inibasihan para i-disqualify ang isa ka kandidato sa nagagamit sang droga. Sunod kay Comelec spokesman James Jimenez, ginapangabay na nila sadto sa mga kandidato nga magpa-drug test apang ginbasura sang Korte Suprema. Dugang pa, wala man gin-require sang Comelec ang mga kandidato nga magsumeter sang negative drug test sa mga nagliligad nga eleksyon. Sa madumduman, ginaligar ni Presidente Rodrigo Duterte nga may nagapapili sa pagka-presidente na nagausar sang illegal o kunsang cocaine. Sa katapusan nga balita national, nakitaan ang pila ka mga vessels o kung Chinese vessels malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea kay nasang aga. Una ginpahayag ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. na 45 ka mga Chinese maritime militia ships ang nakitaan sa Philippine-held Pag-asa Island nagligad nga simana. Amo naman ang pinakadamo subong nga tuig. Sang pamangkoton si Esperon kung ginakonsiderar ang pag-file sang democratic protest, ginpahayag nga ginahimo na inis ang Department of Foreign Affairs sa daily basis. Sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30. Kaginyogin pamatian ang kabugusan nga detalye sa gaton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 20, 2021. Upod ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Mga kaaksyon, sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,